This time check is brought to you by Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa aton mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Maayong hapon Bacolod, maayong hapon bilog gamangin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Disyembre 3, ikatatlo pa lang adlaw sa bulan sang Pasko. Kumusta kamo dira mga ka-aksyon? Kumusta ang aton nga matagpalamati mga listeners naton dira sa baybayon, sa mga kapihan dira sa kaumhan sa sa syudad, no? Maayong hapon sa inyo tanan. Welcome diri sa Action Reports Afternoon Edition. Upo diri sa inyo alagad Action Boy Duran, sa ngalan man ni Action Marlon Hinovea. So mga pangalagad kita sa inyo tub-tub tak na lasays. Sa pagdulo natin sa inyo sa pila ka mga informasyon sa mga nagakanabo diri sa syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag sa Pilipinas. Sa iban nga bahin sa kalibutan, ano? So may hapon gid mga ka-aksyon, nanong aton mga balantayan nga mga balita sa karon nga hapon. Ining syudad sa Bacolod gimpay dalo man sa alert level 2 sa gihapon, no, sa as far as COVID-19 is concerned, no? Kag medyo may mga nagasugod ka programa, bla may nagapala nawag pa, sige lang, okay lang, bugi na, no? So, nanong ato mga balantayan nga mga balita sa garong. Ang isasilin ko na ang syudad sa Bacolod, ginpay dalong gyapon sa alert level 2, ini tungtol sa Disyembre 15, no? So, ini nga status sa syudad sa Bacolod, ang aton mga negosyante daw positibo ang ila pananawan sini, no? Nga ang syudad sa Bacolod ara gyapon sa alert level 2. But silingon nga mayo para sa negosyo, no? Amo na ang resulta mga ka-aksyon kung magsigi kita iya sang kwanbla, sige ang aton nga kooperasyon, sige ang aton nga pagsunod sa mga ginapangabay sa aton ng mga opisyal ining health protocol, pag-observe natong sang health protocol, no? So maamo ina ang resulta nga nagatawhay man ka nagamatamat man halog aton nga pag sinalayo kay na to sa SM ho damo tawo, no? Damo tawo. So nagamat-amat na ginawa ang mga tawo, no? Sa mga balita nato national karon, ang ining Malacañang kuno ginatugyan kay Presidente Duterte ang pag-anunsyo sang iya mangin successor. Basi pag-anunsyo lang niya kung sino iya suportahan. Ay maniya sang poder ang presidente magsiling nga si kuan ang gusto ko nga mangin successor. Kita eleksyon na niya mo, no? So gurang iya nga i-announce kung sino iya suportahan. Kaya sang pumiro ang ila kandidato sa pagka-presidente si Senador Bongo nagambal iya nga daw ay siya gana, hindi siya magpapili, hindi pa panahon niya, di kandidato ni siya sa administrasyon, tingwa subong kung madayon ginili kay ti sa Sano mato nagambal si Senator Bongo nga ma-withdraw sa kandidatura. Pero ito hambal lang to, hasta subong on papers wala pa, officially wala pa. Wala pag-withdraw sa COMELEC ang certificate of candidacy. So hambal lang to gyapon. Ambot na pang inahulat ni Bongo. Nag-intra naman siguro. Buta na mas nag-intra man sa drama-drama ining si Senator Bongo. Katalaka na isang drama sang
mga Duterte ni. May madalagan, may hindi. May maritiro, may ara nga ma-retire na po, nag-file pa iya kandidatura. Siling sa presidente niya, maritiro na ako sa politika. Malas pa lang nag-file siya sa certificate of candidacy sa pagkasenador. Dason si Senador Bongo, nag-file certificate of candidacy nga madalagan vice president. Kulpi pa lang ito na sa iya sa pagka-presidente. Nakibot siya ko, nag-file man siya, nag-file siya. Pag-file niya, dugay-dugay, nag-announce naman siya. Kaya i-withdraw ko na ang akong certificate of candidacy kay hindi pa ning akong nga panahon. Kaya para man ini sa proteksyon, kay para man ni ka-Presidente Duterte, hindi ko insindis ang boto sa lingon. Pero the fact na nag-announce ikaw, kay withdraw mo ang certificate of candidacy, nasa English na let's walk the talk. Kung anong ginambal tabla yung unta, until now, wala pagyapon, sa wala pa ma-withdraw ang certificate of candidacy. Di daw istorya lang ito kyapon, mga kaksyon. Istorya lang yapon. Kaya daw, sa subong wala patupa. Pero kung tayo ni Senador Bongo, ang pag-withdraw sa certificate of candidacy, tisin o karon ang suportahan ni Presidente Duterte. Kaya nga partido, first time ko na kabate, nga ang party in power, which is the PDP Laban, pitiksinta siya daw na sila kandidato. Hindi ka nakita mo naman. Kamo ya ang party in power, kamo ang sa poder, pitiksinta siya na sila kandidato. Di anong bot silingon sina? Pigaw Pigaw ang partido Pigaw ang liderato sa partido. Muna siya, hindi maintindihan. Mansang naligad pa lang daan ng PDP Laban nga muning party in power. Nag-ilinaway na sila mo. May Pacquiao wing, may Cusi wing. Si Presidente Duterte rin nagpabor sa Cusi wing. Pitiksinta siya, filing sa certificate of candidacy, why sila kandidato? Nagligad ko pa na mo. Atong even weeks before, sa filing sa certificate of candidacy, kamuno na kuling kuno ng si PDP Laban nga wala sila isang kandidato, wala sila isang sigurado ang kandidato. Be that as it may, tiyan mo na sitwasyon, no? Senator Bongo, nag-file nga madlagan presidente, naghambal nga i-withdraw niya kandidatura. Kurasta subong, wala man. Well, anyway, i-check tanay mga kaksyon, ha? May pila pa kita ka mga isyu nga dalon sa inyo. Sa aton sila pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. I-check ko lang aton patrol. Sitwasyon sumong sa syudad sa Bacolod, especially nga daw nagtulog-tupa-tupa naman ang ulan kay nasaga, perti kay init. Pero karon nga hapon, may pagtupa sang ulan sa syudad sa Bacolod. So nanong sitwasyon sa aton sa lakat, especially sa lakat sang trapiko. Ako kay na, may ginpagkantuan ko, nilibot-libutan ko, sus madamo kay riyagin nga perti nga traffic. Check ta sa Action, John Diaz. Nga mo karon na nagaman sa aton sila nga patrol para nga mabalaan tabla na ang sitwasyon sa aton sila lakat sang trafiko diri sa syudad sang Bacolod. Hindi ka di kabalo nga maglikaw-likaw sang traffic, kuang ka diya, may pet ka di. Kapin pa kung isa sa mga areas bala nga wise ang traffic enforcers, laban ka gid may pet ka. Well, anyway, samtang wala pang section John Diaz, pila pa sa aton sining mga topiko nga paghambala, no? Ang ini balang ambal sang Google bala. Ang ining Google ni isa ini sa kuan mo sa aton nga social media. Nga i-ban nila, dumili nila ang ginatawag political advertising sa ilas nga platform. Hindi lang pagpasudlon ang mga political advertising. Siling ni Senador Panfilo Ping Lacson, nga timayong na nga plano sang Google. Kay man sa karon, ang mga trolls, ara na nagalinaptan ng perti kadamo sa mga trolls sa social media.
So isa ini ka welcome development suno kay Senador Lacson ang ining napahayag sa Google nga hindi nila pagpanugutan o kuni ban nila ang natawag political advertising sa ilang nga platform. Kaya ang mga trolls mo nga nagapalaptas ng fake news, pertigad, especially ini mga troll bala sa social media, nga ang ginatira nila sa mga kandidato, personalidad, hindi ya issue. Personalidad yung ila ginatira, diba? Gina-personal nila bala mga kandidato. Wala ya, hindi ya issue ang ginambalan, kundi personalities. So, amo na siya mga kaaksyon, nga siling ni Senador Pangulo Lacson dapat hindi lang ang Google ining iban bagid lang nga kwan hindi pagid ang iban nga mga social media platform dapat sila mismo amo ang they have the responsibility nga mag-check mag-investigate sa mga troll account sa ilas ni nga tagsa-tagsa ka platform. Dito ko sa Australia, siling ni Senator Soto, ni Senator Lacson, siling nila, may ginaduso dito nga legislation nga ibuyagyag, ipalayag ining mga online trolls. Ibistohon sila bla. Ang imo ginahiyon mo sa Australia, ila ni nga ipalayag ang mga sa online nga trolls paagi sa pagpasabat sa Facebook kag Twitter. Nga among responsable nga mag-identify sining mga online trolls nga natawag nga nagapalapta sa mga peking informasyon. In the case diri sa Pilipinas, especially sining election, ang ginahimo sa mga trolls ni ginatira nila personal ang mga kandidato. Mga trolls ni sila. Kung tanaw chikon mo na, hindi mo na mabalaan kung sino na sila. So hindi namin, no? Hindi namin amo nakita mga action, hindi kita magpati sa mga galapta bala sa social media. Kaya kalabanan, laubray na sa mga trolls. Sa pagkabasa natin sa Facebook, pagkabasa natin sa kung ano man nga social media platform na dahil natin pati. Beware of that. No? Beware of that. Kaya laban na sila mga troll nga ang hinahimo nila pangguba sa iban nga mga kandidato. Dapat issue-based lang kita. Ang paghahanot sila dapat nasandig sa issues, hindi kay personalidad. Kaya ang ginahimo sa mga trolls, ginatira nila ang personalidad sa isang kandidato, which is not good. Kaya atong gusto mabalaan is, ano bala ang plataporma sa isa ka kandidato? Ano bala ang iya programa nga ginatuyo, nga implementar kung magdaog siya? Hindi ang iya nga personal nga pangabuhi. Well, may ara man nga ting mo personalidad could somehow affects ang imo nga performance, pero importante diri is ang issue diri is nano ang imo nga issue nga nadala, nano ang plataporma, hindi kay kun nano ang imo iya nga kwan ang imo nga personal nga pangabuhi intrahan. So kabay pa ining bisan diri sa aton sa Pilipinas ining Facebook bala, mga Twitter ni, mga ano pa nang ibanda, Instagram, Google, nga maghimo man sang tikang para ma-unmask o kung mapalayag, makilala ining mga online trolls. Kag matapna na ining online trolls, nga makaagud matapna man ang ginatawag naton nga mga fake information. Fake accounts nimo nga nagapalaptas ang fake nga information. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:14. I-check ko na nga itong patrol with Action John Diaz sa sitwasyon karon sa siyudad sa Bacolod. Action John, please come in. Oy, good afternoon, Arika. Ano to, Action John? Awayabi ko kondiin ka, Arika, election boy. Doon rin magpumat ng Arika. Wait, pawaya na eh, Biernes. Ay, go ah. Mga po, election boy, mga po sa tutanan nga mga kakson, Arika na direct sa area sa Mansilingan. Lantaw doon na mo, no, mga sa may Mansilingan, no, wagin na patay patay ang traffic lights. Kabalo ka, may mga bago, wagin pang install ng mga traffic lights mo. Sa may Mansilingan, isa na da. May bago mag-install sa kilid sa Central Negros Electric Cooperative sa may Mabini, bago manada. Hindi na dapat pwede magpatay-patay ang traffic lights kasi sineko na ginang opisina,
patay-patay pa ang traffic lights, no? Ang diri sa may Doña Uliana, sa may Tabukban sang City Heights, subdivision, pag-all action boy ang traffic lights. And ito nga, kung diri sa sunod ng Bacoor, doon ka naman, ang dito ng intersection point, ito mo pangagitmaan, sa traffic lights, pinakabulig-bulig, yun ang goal na mapaganagan, ang lahat ng traffic. Pero sige nga po, nakay kami dira sa isa malapit sa area sa Barangay Singkang, baka overtime niyang traffic, no? Nung tuwas ka sa may insan, no? Antes ka na kalabot sa may litsyon ng country, o kung kahalin, driving area, dugutumon kagid. Kita ko na mo ng pagpanaog bugid sa flyover ng pakadto ka sa north, no? Di ba? Oo. Pagkalambot da, paglampas nimo sa tubang sang Quezon City, daw gagperting gidutok na sang salakyan. Tigil yung traffic dito bigyan na nag-uot kami na reaksyon ninyo maratong puti maning salakyan subong nga biyernes nga hapon diri sa tubang sang litsunan countryman ang malamon kung ginagutom kasi ni diri madugan di gutom mo kay kidugayan kay gilang kilantaw sa insura perteng traffic dira galing kay hindi mo man action boy ma-avoid ilabi na subong mas damo ang nagagawa sila tagsa ka mga puloyan. Biyernes nga daan, iban sa sinangagaw nila sa mall. Iban guro niti, wala trabaho, dan buwas mo pang publiko nga magkumbuyan ng kaburutuan, malibot-libot, ginaniti. Ang salakyan, nga pagkato sa downtown area, dress area, sang Singkang, padulo makakson sa area, sa Lizares, Araneta, even ganyan malapit rin sa Negros Occidental High School. Sani nga po, nakabig rin nga moderate to heavy to heavy ang traffic situation. Botcheringon, pero tigil ka na mo ang salakyan, mga kaaksyon. And kung napadulong na dito naman sa may downtown gid mismo, antes kita kadabok sa med area sa Hernaes, Araneta, ay subong hapon traffic gid. Di ko na imo nga katuan Lacson bla. Pwede ka na ka-right-turn nga lang sa kilid ng NOHS, then lusot ka rin maka-action sa area sang Locsin. Pero ekspektaron nimo, paglabot mo na sa area sang San Sebastian, mga ka-action medyo mabibugat ng trapiko. Pili ka na pwede ka na ka-right-turn mo para balik ka rin sa area sang Lacson, o pwede mo na diretsyon. May shortcut na diretsyon mo dito sa kilid ko na lang sa Action Radio nga building labay sa may Burgos Locsin. Hindi ka na maggusunod sa ruta bala ka Bata Libertad nga mabalik pa diri sa may Plaza Publica malapit kay dira ka giguro maguot, dira ka giguro madugayan perteng traffic sa subong hapon kay wala labot sa mga pribado nga salakyan may mga di pasahing nga jeepney pa na action nga ara sa kilid sang dalan dra mismo nagpapasero ng Bata Libertad, ang shopping lasal, mga ka-action, nga di ang nag-punto, takdat kuha sa pasero sining hapon. Damo nga saan dahil, galitin mo sining adlaw, Biyernes, ang sakyan niya, ang sarasawat, hindi ginawa, gini, dahil sa esang baga-to, sige, gatingwa, di kami makalusot sa small bus, ang nagpagkato, hindi pa ako sa sakyan. Action dyan? Dasig dagan nyo, nano, kadong inyong signal, kuhan ka, utod ka. Sige, Sa pakalmahanay si action ninyo da. yan man. Kaya inyo mo sunod daw, mayo pang sa, kuhan, sa kanyurisan, kaya matag pang maglawag sa mga numeros, bingo, magwabla. Ikaw, utod ka. Action boy? Okay na mo na sayang matag. Ari na? Ayos na, ayos. Take care na. Dumabit-bit nga kopsilyo, abi kami bit-bit nga sundang. Kaya kami dibiskirit ang dalan, may lalaki din nga doon ko pero tanabi ko na ko na spading na kon sundang to no. Eh mga kakson sulo nga po sa siling ko na pinakaling nga sitwasyon diri sa area sang banga ko ekspektaron nyo gila. Kung diri ka maglusot siling nga po medyo magulubog at gid ang sitwasyon kung trapiko ang pagamalan. Maayo na lang nga gaw kamo samtang wala pa nagko nga man sa tema tracking bala. No may makarga sang tubo ay pas lang ginaparugutan nga makalabay. Actually diri kami sa ulunan Coca-Cola, bala sa may mansilingan, kita din namon, diri gini nag-standby, anay mga truck action boy, inibla kayo, hindi rin sa pwede ka sulod mo, may truck ban, ka may makulod, ya, tigi na tindi na nila, hining na mga kargado sang tubo, wala pa rin sila nagasulod, pero dili lugay, ekspektaro na mga ka-aksyon, nga ang taga-bitaw, mga plastara na, kaya ang imuon na nila, pang takso na nila, mong, do, ba't ko mga 15 feet na siya, kay last time, pero nag-interview kita sa ila, 15 feet na action boy, ang pwede lang allowed, nga makasulod kung magsulosobra dati tigidog tikitan tigid nila no may Ay na mga lagko nga ang mga truck. O nga kagado sa tubo bala Oho. gina ano na mo ginatakos na may kawayan ang silang bitang bitaw
Tapos automatic na once naglapaw ka na sa kawayan, ang imo karga, ang kahabis imo salakyan, automatic may violation ka na, gaan ka na penalty kung ticket. May bayaran mo na siya, no? Hindi ba lang may oras lang ina nga pwede sila makasulo kaagi dara sa certain mga dalan? Yes, may time lang ini sila do kung di magsila do 7 p.m. upward. And then, subong wala pa 17, hindi na pwede, takbani pa nawag dito, 4 to 7 p.m. Bala mong, i-review ko ron, sa agasugod na sa alas 4 sa hapon, ang mga vlog ko kamang sila, kaya din mga tracking, except sa may mga karga, basic goods and services, hindi na sila pwede kasulod rin sa may sulad sa mga kulubang-aksyon na may kargado sa tubo. Kaya iti ang katabo, kung magsulod na sila karon, wala labot nga pag tikadamos lakyan, rush hour, traffic guro, ginuala guro mga salakyan, so dala nun aksyon na boy, no? Anyways, amo nang lakat ng trapiko, presyo kina sang gatong, doga mayo-mayo, subong ang timplada, sang utok sa mga tagiya, sang ining mga gasolinahan, kito nag-rollback sila kada isang Martes, no? Hindi mo na sila nag-rollback na sila ya, kay obligado na sila ya. Pasaka na sila. Gani man. So, hindi man sindihan, no? Hindi, kay Baluka, I think ang sa world market, may ara na nga ga-affect ang world market mo sa aton din nga pricing sa crudo. Pero nga, kung punto, ang gobyerno naton daw ay ga-intervene. Abi, kung mag-ara nga daw sa way untat na sinakaay, dapat ang gobyerno may intervensyon na daw mo. Di wala. Sakto gina. Wagi sila bala sang poder bla, kung nagkulo-control malang tani. Oo. Pugong gamay. Makahimo ko dyan intervensyon ng gobyerno kung gusto sa gobyerno. Pero kung ipawala man lang sila, pawayaan na nila ang mga giant oil companies na sang pasakaay, agwantang Pilipino Oo, mo ginang matabo Nga tulo kag kumod-kumod ginagbay. Ati, mano ka pa? Oo, Isa nano mo nga rally kung ay kagina why good, unto yung panawagan sa ngaton nga mga kaaksyon, no? Anyway, presyo sang gatong ang crudo, subong sa mga crudo, dala ginagamit sila sa lakyan, pinakabarato, so kung nakita nato, nagamboy 46 pesos and 40 centavos, 46 pesos, 40 centimos, so for dong sea oil, kagang petron, do puro pare presyo, may muro mahal-mahal din, nagamboy 48 pesos, mga kaaksyon, and 35 centavos naman. Ang unang bili naman dyan, Blackson dyan, ang hindi ko maintindihan, bala nga ang iba nga mga gasolinahan, pwede sila yung 46, iba niya 48, iba niya 45, nga ito sa sari, hindi ko intindi mo. Hindi gani uniform, no? Kung tanawin mo, kung mayo ka lang mangita, may mga gasolinahan, di nga mas barato by 2 or 3 pesos mo sa kumparar mo sa mga giant oil company? Yes, dahil sa may area sa Mansilingan niya, ragid man tag 44 pesos, and 20 centavos. Kunyari man diri nagamboy 43 and 95 centavos action boy. Medyo dako ginang diferensya, pero kung mga standard, abi nga nagapagawa sa mga oil price rollback, di ba? Amo ning ilang ang presyo 46 pesos and 40 centavos sa presyo sang crudo. Ang gasolina, amo gini medyo mahal gino gyapon, nagahamboy 57 pesos and 50 centavos sa madalag ko nga mga gasolinahan. Amo nang pinaka minimum range ang presyo sini. Ang mahal-mahal, nagamboy 59 pesos and 50 centavos. Pero kung di gusto mo mangita, may gasolinahan diri sa Bacolod, nga ang iya presyo sang gasolina, nagahamboy na nga 55 pesos and 40 centavos, mga kaaksyon. Ang pinakataas dito na liga, tinadlaw, nagamboy ni 62 pesos, subong ara na sa 57 ang pinakabarato nga presyo sang gasolina. Kaya daw yung dumag-aksyon dyan daw, tatlo na niguro kasunod-sunod kasi man, na daw may pagnubo ay. Yes, kay ang first is 1 peso and 20 centavos. Last week is 1 peso and 1 peso sa Martes. Tatlo na. Pero bisan tatlo ni kanubo ang ginta saka ini 16 pesos man. Ganun. Antes sa Magnubo ni 16 man ang ginang saka, ito subong 3 pesos lang dako opening bala pakol niya para dumapo tupong-tupungan ang boton na atasan o rin. Hopefully matupong-tupungan para at least makaguro ginawa man ang mga drivers kad ang mga motorista, mga kaaksyon. So for mga pinaka sitwasyon sa palibot ng syudad, alas 5:30 pa na lugar pero dulom na ang palibot ng syudad sa Bacolod. Mas lawig sigit ang gabi, mo gina makita naton. Dahil kay nami ilang kay mayong panahon
karon ang hangin do pang Disyembre gid, kulang na lang Pasko. Charot lang. Right na sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action San Diaz kaya nagasiring sa totalan ng mga kaaksyon sa rin ka mga bahin sa Pinas labuton ka sa mobalita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa dito na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Aksyon Jan Diaz sa aton nga patrol with Aksyon Nino Bugina. Sige, las 5:25 na kita aton Action Radio Philippine Standard Time. Magabalik kayo nyo ragad sa aton dugang nga pagpangalagad pagharapos sa importante naton nga mga pahibalo. Mga ka... O maayong hapon taya sa nato nag-monitor iya sa Facebook. Good morning. Good afternoon sa inyo, ha? Sa kay Melvin Solidarios Apdo sang Barangay Malingin, Bago City. Kasi manwa ko niya, no? Maayong hapon dira sa inyo sa Malingin. Pero nagig ko na sa una, no? Ray Baryoga, maayong hapon man sa Barangay DSB, abakon Barangay Pandanon sa Don Salvador Benedicto. Manjo Aneho, maayong hapon. Dira kay Baby Gregorio Yulo, tanan taga DSB niyo, no? Ana Sinoro sa La Carlota kag hindi lang ko magbasa ya sang mga kuana, sang mga comment nila sa politika, no? Kay ang aton nga social media gadan ginaduso tani nga hindi ni saya mangin ang platform ini hindi paggamiton sa politika tani. Ting lain subong kay aton nga social media platforms ginagamit sa politika, magluwas ginagamit sa politika, ginagamit pa pang palaptas ang fake news, especially sining panahon sa eleksyon, no? Muna nga namin ni siya ang movie ang Google, ngayon di sila mag-allow sang political advertising sa ila sini nga platform. I hope sa Facebook amo man tani, no, nga ikwa nila i-regulate nila ang paggamit sang Facebook bilang platform para sa political advertising o kung ining mga trolls bala kinalatap na ongin sa Facebook ang mga trolls ni kay man nasa nasiling ko na kay na ining mga trolls ni ang ginagamit nila ang social media para sa pagguba sang isa ka kandidato personal nga paggubaya, ha. So waya naga-interest issue kundi personal yung pangguba, no? Kay Maria Teresa Hofelenia, kidra kay Rochelle Fulgencio Susana, kag kay Hil Javier. Good evening, maayong hapon man sa imo, Hil Javier. Kay Martin Aliling, kag Alex Fuentes, of course. Kag Inday Blaza, Kristen Viñas Villalobos, kay Noel Armiscua, no? Noel Armiscua, ay salamat. Nag-send 100 stars si amigo Noel. Kay Homa Lumena, no? Kay Athia Kim Iriman, may hapon man sa imo, no? Kag stay safe man gyapon mga kaaksyon, no? Sa aton sini nga mga kaaksyon dira, no? Sige, standby mga kaaksyon, magabalik kita ya sa aton dugang pagpangalagad diri sa Action Reports Afternoon Edition pagkatapos lang sang dugang naton diri nga mga pahibalo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Afternoon sa imo. Okay, amigo taman na Ronnie Vega. May hapon mo sa imo, amigo, no? Kag kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, kag kay Ruth Colater. Dali lang kita sa aton nanti sa aton dugang nga mga balita, may ara kita gali nga sap pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod. Standby. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga Pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Number 1! Alright, tiyari kita sa aton sini nga winner karon nga hapon sa aton nga sap pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod. Hello, may hapon. Hello, mayong hapon, Action Boy. Yes, may hapon, ma'am. Kag sino ganin eh? Si Alejandra Estalio. Alejandra Estalio sang Enclaro. Oh, purok Rosal sa Enclaro, Binalbagan. Oo. Bao kalayo ba? Kumusta, madam? Anong aton trabaho subong? Gano kita? Okay, good job. Baligya ko sa personal collection. Ah, okay. Damo man binta, damo man customer? May hada gid man, wala man gatawad-an. Oh, at least daw makabulig-bulig, no? Kabataan okay na? Okay na. Oh, nakakuha na, tapos na eskwela, plastado na. Wala ba kami bata, Action Boy? Ay, wala kang bata. Galing ha, mata, bro, may bana. Okay ba na? Wala lang bata. Wala lang bata. Sige lang, among gina. Kay balo kami mga rason mo na tanan mo, no? So, congratulations Alejandra Estalio sa Enclaro, Binalbagan. Thank you, Action Boy. Tiulato mo lang da, madam, ang kuhan ang text sa imo sa Action Radio para nga kagsang remittance center para maklaim nimo ang imo nga 500 pesos, okay? Sige, salamat. Sige. Merry Christmas. Merry Christmas and una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Yes, thank you and congratulations Alejandra Estalio. Sige, salamat. Bye-bye. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, so amo taton nga winner karon nga hapon sa aton nga sap pamaskwa. Bantayan man ang masudod pa naton nga mga winners sa nagpadala sa entries, bantayan niyo man ha. O sige, parayon kita sa aton sinipag pangragad diri sa Action Reports Afternoon Edition. I-check ko lang ana yung report gikan sa Bacolod City Hall nga mga balita. Ining pagpaidalom sa syudad bala sa Alert Level 2. Suno sa report ng ining mga negosyante naton diri sa Bacolod, nagalaom nga may positibo ining idulot sa ila naman nga kuan nga sektor sa pagnegosyo, no? So, i-check natin sa Action Art tay hupon sa mga natipon nga report gikan sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall Report. Action Art, may hapon. May nga production boy nagalaom karon ang halay sa mga negosyante diri sa Bacolod nga ang bulan sa Disyembre amo ang makabulig no sa ila ni Hanay
nga at least maka-ulo-income man kag makabulig sa pagbangon sa ilang mga negosyo. Bangod ang isa diri ka rason, number one, ini nga mula na mo ni siya ang may mga patulon, no, ang may mga bonuses pala. Kag siling ni Sir Frank Carbon, since extended man ang alert level 2 diri sa Bacolod, at least ang tao makalagaw upon sila sini pamilya kag ang pag-circulate sang kwarta maka-ago man sila sang benepisyo. Correct, oo. Pero siling ni Sir Frank Carbon, mo ning balantayan kay at least ining stage subong kwani, no, isa sang dapat in nga lauman naton nga mag-continue ini until the first quarter of January by next year. Kay siling niya kung may pagbago paliwat nga matabo nga magtaas ang alert level status naton, bisan siling niya mga negosyo nga kulo karinderya kung kalanaan kag ulo ilimnan siya maapektuhan naman kung may mga liquor ba naman. Kay subong Action Boy, bisan si Sir Frank Carbon nagasiling niya at least ang mga Pinoy nga manginginom o kung mga Bacolod nga manginginom, bisan ng iba nagapangayaw pa din inom sa Bacolod, siya nakabulig-bulig gawa sa amon siling nga income. So siling niya, amon ni siya ang isa gid kabalantayan kag amo malaga ng reason nga kung nga sila mismo sa alay sa mga negosyo nag-convince gid sa ilang mga tao nga dapat magpabakuna for the safety measures, no, na kinahanglan na hindi na maglawig pa ang problema sa COVID-19. No, positibo man nila paglantaw sa pagsunod sa 2022, while abot sa tempo election niya may ma-circulate mga kwarta siling ni Carbon, siya mas namin ipagid kung magnubo pagid ang alert level status sa Bacolod. Yari ang maripot niya palayagan ni Mr. Frank Carbon. Tig-expect kami nga ang aton nga movement ng tao magadamo for two reasons. One is ang gila kahadlok madula kay tungod level 2. Ikaduha, may kwarta-kwarta kag kabalo pa man kung Disyembre dulad ng maggasto-gasto basta may gasto lang. We expect nga ang ginsang namon alos magludubli-dubli dutay. So mat-over. Then hopefully by January 1, basibla mag-alert level 1 na lang kita. So, ito ni tayo yun, ha? Ang Action Boy, no, ang parayag ni Sir Frank Carbon. By the way, isingit ko lang ni alas 6 nga gabi, may ara meeting o Zoom meeting si Councilor Novero o po diyang taga-DepEd kag taga-EOC. I-discuss nila Action Boy ng preparasyon pala sa opening sang classes dito sa Alangila National High School. Hindi ba lang ang December 6 na sa Monday na? Sa Monday na, although Monday, galing hindi niya kay Kumog, ginatagan na sila green light. Ang DepEd, abing nga nag-aatag silang listahan, dapat galing niya may ara, ginagyapon sang guidance, gikan sa EOC, kada panugot, gikan sa talatapan sang alkalde. Kaya hindi man pwede na nga mag-implement sila to, nga hindi sila mag-guidan bla sa gusto. Kasi budlay man mo, although nga ang pag-chindig sa Action Art, ang mga nag-implement isang pilot naman lang siya mga face-to-face classes, dapat may authorization sa halin sa LGU. Hindi nila makapabukas lang DepEd without the authority from LGU. Okay na to ang certification ni Kapya sang Alangilan. Pero dapat ang LGU, dinusto na niyo mo. Kinanglan may green light, kinaya kay hindi pwede mo kay arang assessment kag ang monitoring mandala. Kung bala risgo pa, nga mag-umpisa sila. So after sining meeting siguro nila karon alas 6, mabalaan ni Action Boy kung bala madayon na, kag ano nga system ang ipatuman na kay actually ang in-propose to kay Kapkali at ang iyang in-certifyan, ang in-design to ya twice a week ang klase mo. Daling sila niya may changes mo na posible, depende na iya kung nano ang ipatuman ng guidelines. Kaya hindi na naya galing nga iya sang DepEd lang ang regulasyon ng ipatuman, kundi dapat may guidance sang EOC, labi naging sang local government unit. Kwanta nino kagin na ma-observe yapon yang protocol dira like social distancing. Di pare bala sa kwarto na to nanad kita yang sang eskwela kita tag 50, 55 kita sa isa ka kwarto. Ay, hindi na pwede. Sila ni Sir Arnaiz Kainan, sila niya mga 20 na pinaka-maximum. Basta dako yung kwarto. Oo, isa saga, 20 saga, 20 sapo na yung sa klase, tungaon na eh.
No? amo na siya. Oo, tungaon na. Tunga sa klaga, tunga sa hapon. Silinguan na kay Sir Richard Langren, interview kay na siya ko Sir butangan pa ni mga plastic barrier. Sige, magagastuso na. Gastuso kayo daw lang ang pulos actually, ang plastic barrier, butang mo da. Ang lain pas na action art, kung may plastic barrier ka, ang virus, dira pagkatapik. Correct na. Matapik na dati, buslan sa lain ng estudyante, kundi makapto siya to. May lang ko nadlaw-adlaw kung permi mo na ginadisinfect ito. Kisa sa pagligas inadlaw, tamarang ka naman ako daw, malipatan mo na mo. Kuwan pa lang. Kaya mo tingin mo, mga may dapat na mga pag-disinfection after class, amo nang ipasiguro gid action boy para safety man ang mga estudyante. Ang update siya na, kung hindi ka man karon basi buwas sa action hotline with Councilor Novero kung ano ang mga nangin outcome o nangin resulta. Ang ibang action art, ang iba niyang kuan, ang iba niyang banwan, di ba may ara man sige. But I think the unsi ini gina-identify diri sa Negros Occidental mo. Ang iba niya sigilan to ya, okay na to sila maka face-to-face classes na sa kuan niya sa Lunes. Ang nang sigurado lang sila sa nice na ya, ang Balyadolid. Okay. Ang Balyadolid to may mga nag-alamot, may action boy, may mga halin sa parents, mga teachers. Para sa para sa number one, mga scanner nila o kung thermal scanner, mga galamiton sa sulod katulad sa mga face mask daw kung ano, ginamutan pa gali sa mga teachers para lang matigayon. Ang isa lang to ng monoya, ang Balyadolid daw okay na gid ang preparasyon. Kag isa to sa system action boy, within malapit na sa community, anay ang unahon ng mga estudyante. Ang botsilingon, ang makasulod sa eskwelahan, ang aralan da sa palibot. Correct. Oo, hindi ka natuya nga itong kalayo, pasang balay mo to, makadto ka gida kag mabiyahe ka, di mo sakay ka tricycle o kung ano, kung ipudlay pa na. So, ang aralan is palibot sa eskwelahan. Munang may man, okay man. Amo na itong ilang system na nga na planuhan. So, siguro Monday, check na kung sinugid ng mga school sa Madayon, especially that includes sa Bacolod nga may isa diri, nga madala sa pilot limited face-to-face instruction sa Department of Education. Balitagikan sa Bacolod City Hall, aksyon at tayhupon, mga kaaksyon din kaman sa Pilas, labuton ka sa amon balita ng serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gid aksyon art tay hupong sa atong sining City Hall connection. Among imanasa mo sa pilot face-to-face classes. Actually, natawag ni sa nga pilot face-to-face, limited face-to-face classes. Kaya tanawon ni mo obserbahan ni sang DepEd kung pwede na nga ma-implementar, no? So, medyo may mga limitation pa ini siya. Limited ang estudyante, limited siguro ang oras, ang inadlaw. So, medyo kuan mo daw kung siling blanaton nga dry run guro no? Nga padulong sa tuyo nga mabalik na ang face-to-face classes, no? So, medyo dry run isa ginatanaw na anong sitwasyon sa national kada pila na ka maeskulahan niya nagsugod na sa naligad pa sa ilang face-to-face classes kang DepEd sa una nga semana sang implementasyon sang pilot face-to-face classes, wala sang na-monitor nga infection o kung COVID cases sa mga estudyante sa una nga semana. So they might be doing good. They might be doing the right thing para nga wala sang na record nga kaso. So talauna to na, no? Ako pabori ko tani mo nga ang klase tubangay gid man mo face-to-face bala. Mas makatuon yung mga estudyante, mga kabataan. Ako gani libog ulo ko nimo kaya nga estudyante ko kundi kuha na third year ina college, tima fourth year tapos na makuha na sa board exams. Basi galibog ulo ko may epekto ayhan ining online instructions, online classes sa ilang mangin performance kung magkuha na sa board examinations. Kay base sa nakita ko sa iban nga mga kurso abe, ang resulta sang board examinations perti kanubo sang passers, sang percentage sang passers. Kaya mo nang akon nga ginatanaw bla kasi bla may epekto sa mga estudyante. Like for instance itong CPA nga board examination, perti kanubo sang passers, sang average sang percentage sang passers I mean. So mo nang ginatanaw nato no nanong epekto sa estudyante
sang sining gulpi lang bala nga way na sila gatubang sa ila nga mga maestra kag maestro. Ga-online na lang ti way ta kabalo na no ang effects ni sa learning sa aton sini nga mga estudyante. Toto balolot may hapon dira kag kay Melanie Calvas, Evelyn Pomuceno, Remia Garcia kag may hapon man kay migo naton Juan Bol Gallo kag Madam Alma Alvarez Gallo dira sa Las Vegas, Nevada. May hapon dira sa inyo, no? Mga ka-aksyon, magabalik kita sa aton dugang nga pagpangalagad diri sa Action Reports Afternoon Edition pagkatapos lamang sang dugang naton nga pahibalo. Ako naman ginarekomend. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungan. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang mga inalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Action Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga Sangalang na kita sa aton panahon, ha? Medyo ang aton nga pagpangalagad, okay lang, kita liwat buwas, ha?
Kaya ako mangyapo pungko diri sa Action Reports Afternoon Edition. No? Standby na kita mga ka-aksyon sa Action Balita Evening Edition. Ngayon kaupod ninyo si Action ang Defensor. Sa ngalan ni Action Marlon Hinubaya, ang nyulagad Action Boy Duran, mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.